Sa number 6, Iloy nga yara sa drugs watch list na sapwan nga patay sa tangkal sa Barangay 6 sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Patay na sang masapwan sang iya kiingod balay ang Iloy nga si Jonelyn Aligada sa sulod sang tangkal sa Purok Pilit 2 sa Barangay 6 sa Bacolod kay inasang aga. May mga pila siya sa lawas tugas ang pagpaniro sang wala pa makilala nga gunman. Suna kay Police Captain Vincent Paul Pindon, Commander sang Police Station 2, may mga nabatian nga lupok sang pusila mga kaingod balay sang biktima Domingo sang gabi antes pa man nakita ng iyang bangkay. Ang biktima isa ka drug surrenderer kag nalakip sadto sa drugs watch list ng PNP. Dati na siya nga nadakop previously sa kaso or sa paglapas sa RA 9165. Kaga nag-serve sentence ni siya sa mga 1 year sang 2018. I-sure ko na ang data. Pero sang last year, August 15, kami man ang nag-conduct sang bypass operations against sa ila. Sang iya nga bata nga si Ivan. O galing na-dismiss ang kaso bato kay Jonelyn kay Section 26 siya. Nag-collaborate lang na siya sa kaso sang iya nga bata nga lalaki. So since then, wala na kami nakamonitor nga nag-engage pa sila sa illegal drug activities kaya actually si Ivan bago lang na siya sa kagwa sa prisuan tungod sa probation. Sunod sa kamugulangan nga anak sang biktima, wala man makapanugid ang ila Iloy angot sa mga persona nga mahimo naghingabot sa iya kabuhi. Wala naman sila nagalaom nga maangkon pang hustisya sa kamatayon sang ila Iloy. Bueno, jak mo hindi man jak mabalik sa mama piskan masolve ba. Piskan bila pa nakatawa mapatay, hindi man jak si mama mabalik. Hindi pa mapatod sang kapulisan kung may kaangtanan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa biktima. Ang lugar isa sa mga ginamonitor sang kapulisan bangod sang madata nga baligyanay isang illegal nga droga. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.